Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, Pizza 27 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, gobyerno probinsyal bukas sa pagbaton sa mga luyag mag-eskwela sang Japanese language kag magtrabaho sa Japan. Foreigners gikan sa US nanguna sa tourist arrival sa Bacolod sang tuig 2019. Senior citizen na sa Puan nagalutaw-lutaw sa Peace Pond sa siyudad sang Sagay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginbaton ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpangayo sang pasaylo sang ABS-CBN angot sa wala na niya nga campaign advertisement sadtong 2016 presidential election. Sa Senate hearing sang Lunes, nagpangayo sa pasaylo ang presidente sang korporasyon nga si Carlo Katigbak kagin palayag nga hindi intensyon sang kompanya ang natabo nga wala gin-air ang campaign advertisement sang presidente. Kung madumduman makapila, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga iyabalabagan ang renewal sa prangkisa sang ABS-CBN. Apang kahapon, Miyerkules, ginpahayag sang presidente nga hindi siya magpasilabot sa proseso kaginatugyan sa Kongreso ang isyu sang renewal sang franchise sang among television network. Ang hulaton naton, ang pamatbat sang Korte Suprema, ang desisyon sa manubo nga panalgan o kon kamara samtang hindi na problema ang sa Senado. Laban-laban sa Senado, nagaduso nga kinanglan hatagan sang ligwa ang among television network tubtob sa tuig 2022 pagkatapos ang 18th Congress. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosano, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Good morning. Bilog nga Dakbanwa sang Bacolod. Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Daw hindi natuman katugnaw. Mapulupa ang nagawa ang panahon. Daw gapatimaan na. Nga maiskirda ng amihan. Pasulod na ang summer sa bulan sang Marso. Sunod nga simana na. Sa gihapon, ang aton patrol, matugnaw man mainit, wala problema. Padayon nagalagulad sa mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod, agod idulong sa inyo ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning sa aton mga suki diri sa merkado. Good morning man. Damo ta supply subong sang isda, Action Fred, no? So at least barato ang supply sang kuno barato ang mga isda subong diri sa Burgos Public Market. Balik sa normal nga presyohan, no? Kay komo damo supply, damo man kag barato na subong ang presyo sang isda diri sa Burgos Public Market. Now, kay komo barato, diri kita Action Fred, minuta subong, dabe subong karne mo. Karne sang baka, karne sang baboy, ang muli subong Action Fred ang aton siling pag-ausisaon. Diri sa area sa kay Demandar, no? Sa ni Demandar, sa meat and beef shop niya. Diri kita Action Fred. Unahon ta subong sa pangkabilugan, sir, baboy ta subong. Pangkabilugan, pila ang presyo subong sang baboy? Ang may tulan, 210. Ang tulan, 220. 220. Kung karne na tanan. Kung may tulan sa jutay, amo na ang 210. Okay. Doon naman kita sa karne sang baka. Antes ta matamaton, no? Karne sang baka. Ang may bones, amo man siya gapon, 240. Tapos 280 ang wala tulan. Okay. 280 ang puro karne. The business Action Fred mo sa baka. Diri kita sa may tulan. Ano nang kuan niya ang para pa kuan niya? Ang paras ni sa baka, no? Oo, para sa bakat 170. 170. Oo. Tulan siya ang the best balang lagaon. Oo. Tagpila na sa subong. 170 na siya, pero damo na siya unod. Damo na siya unod. Mm. Damo siya unod, Action Fred. Now, diri kita sa baboy, amatamaton tani ang ginahambal nila kag ang ibang diriya, ginapangita ang ibang portions ang ribs. Pila ni subong ang cuttings na? Ang sa spare ribs na, 210. 210. Ah. Ang spare ribs ni? Oo. Oo. Ang sa buyon, 210 mangyapon. 210. Oo. Ang sa paras na naman, 150, pero damo na siya unod. Ang paras na niya, damo na naunod. Oo. Sa baboy na ni siya. Oo. Oo, pero ang atay subong sa baboy pila? 150. 150 ang atay sang baboy. Pero ang iya sining kasudlan, anong tawag sining ang perpilya?
80 ang kilo. 80 ang kilo per pilya pa na Action Fred, no? And of course, magluwas sa per pilya, ano pa gidang, ay, tingil gali sa baboy subong pare, pila? 170 ang panguna. Ang panguli, 160. Ang panguna, nga may diferensya gid ang panguna, pag sa buli. Kaya ang sa panguna, amo na siyang damo unod. Mhm. Ang panguli, jutay na siya unod. So, amo na, ang kulang taon tang presyo niya pila? 170 ang panguna. Aha. Ang panguli, 160. 160 ang pangulihi. Oh, ang ulo ta subong tang pila? 160 boneless na siya. Abuldes na siya, ulo na siya sang baboy. Wala na siya bones. Way na siya bones. Bali maskara na ang tawag na. Maskara. Maskara na pila, di ba? 160. 160. Oo, si Sani Demandar. Ngalan ta kanin, sir? Richard. Si Richard, si Boss Jason, no? Bago lang nag-abot si Boss Jason. So, diri kita Action Fred, kay Komo, mayad man subong, ang presyo nagpabilin sa gihapon, ang presyo sa karne, ang medyo mayad ang presyo. Kamay Wala na pato? pato, way pato. Wala pato. Ini ara. Oo, sinili Action Fred, ara, no? Temprano pa kami diri kagina, siling ni antes ko iya mag-duty, daw naidlaw man ko kay Action Fred. Pero makitantanan ka, daw solve naman ko. Siling niya, daw si Action Fred ka man. Action Fred, kumo mayad man ang presyo sa karne subong. Di number 1 pangitao na sa aton mga kauturan, panakot mo. Amat-amat kita diri sa kay Toto, no? Maning Toto nga babae. Si Toto. Nagpila subong ang panakot na subong ang aho, sibuyas, kag kamatis. Ang kamatis sa subong 50 ang kilo. Ang Bombay ta nagnubo-nubo na ang red. Ara na lang ta sa 100. No, ang aho sa mong taas-taas 160, 150 pa subong. Ang white onion 80, 70 na lang Ang kada kilo. per kilo. Mayo ni si Action Fred, no? Nagnanubo man. Ang white onions ta, tag 70 na lang ang 70, kilo. 80. Depende doon na sila kaklase mo. Bali, pero ang ahos ta, kung ilang taon ta, medyo nagnubo, may pilan ni Kasimana nagnubo siya. Medyo taas pa ang ahos kaysa Bombay. Ang Bombay nga pula among nagnubo na subong. Oo. Sige, pila gani ang ahos na ribat? 150, 160 per kilo. Per kilo. At the best ni si Action Fred, kunti kay kagina may baka ta. May baboy. Kung maglaga ta ni, magluwas sa sini nga palakot, kinanglan man ang luya mo. Ang luya ta subong to, tagpila. Ang luya, ang dagko, gidya subong yara ta sa 185, ang kapital 100. Depende sa nagabaligya, may 120 ba ng retailay subong. Sa dagko, ang gagmay 80 to 75. Ang paitan ta gani? Paitan medyo taas-taas kay ang kapital ta subong sa Libertad. Ang dagko nga paitan 140 ang baligyaanay. So ang gagmay may 90 man. Daw hindi na gid mapwedihan ikinilo ta ang gagmay kayo, tumpok-tumpok lang siguro 5 ka pisos to pulo pwede man. Pwede na. Sakto na Pwede sa. Ang gagmay nga katumbal ya. Ang gagmay nga katumbal. May 600 subong sa Libertad 600 ang kilo. ang kilo. Action Fred, mahal. Oo, paano subong ang baligyan ay tadi, retail na lang. Di na ko magkuha mag 600, nagakuha ko sa Iloilo. Ang retail ko 500 for 80 ilang hatag pero damo kayo dunot pa. Problema pa. So, dire kita Action Fred, no? Medyo mahal gid man, no? Utan, the best pa ni patatas, talong, iban pa. Patatas na ganila, subong? Ang patatas ta subong 195, 75 ang kapital 80. Dira-dira ang kapital depende So, mo. bali retail ta 100 gid ya. 100. 100 ang talong ya. Ang talong ta subong ang baligyan ay dire depende 90 to 100 mangyapon. Pero may ara man gagmay gapon gagmay ang talong ko 80 75 lang ang buhi ko. Bali, ko inyo may mga ginatugtukan na kompleto na siya sa utan. Ang tawag tarhin man? May kalabasa, ha? Para pang pakbit. Oo, pila na siya.
45 magkinilo ka pero sa retail ay 50 kay ang balatong grabe. Aha. 30 Ma- lang balatong. Ha? Tag sobra 100 ang bugkos, 150 ang bugkos, ang gagmay kaayo tag 70 per bugkos na nila. Oo. Ang baligya ang unod sa 70 33 34 lang kabilog. So nagminimum gid siya sa 2 ka piso ang kapital. So ang retail naman 30 to 250 isa kabilog. So, 250 ang... Action, Alvin? Yes, sir. Ang isa ka bilog pulo. Ang isa ka bilog, subong. Kabilog 250 to 350. 250, top sa 350. Depende sa kalabaon pa na. Oh, Ah. depende. Di mabakal ka isa lang ka bilog, gabi? Mabakal ko bihi sa kabilog. Isa kabilog siya, duha kabilog, 250 Ang per piraso. peraso. Ang per... Pila? 250 ang piraso, subong. Uy, Pagmahal, no? Binugkos ang kunay, kuha mo ni binugkos. Ang isa ka bugkos siya, pila. Ara, duha na itong ara, dako kayo, 150. 150 isa ka bugkos. Ang unod sinaya, 95, 90. May ara man 35 to 40 kabilog, ang kapital 70. Oo. So, baligyan na ikay dyan, depende pa sa kadakuon. Kung 350, laba na isa. Laba, ara class A. Anong pili ka, laba? Hindi ko kayo gakuha sang lipot kay daw hindi ko nanamian ginakuha ko ng mga mahal ba depende mo na sa nga class A o lagba kayo. Paborito mo lagba? To, nakadlaw gid siya. ngalan mo ganito, Toto? Susana. Si Susana, nga, Toto. Wala kami laki, ulihin na mong laki. Isa lang kabilog. Nga, ikaw, Toto, dayon Oh, tayo. gituto ko nila kay kaapat ko nga babae, way git mi laki, tituto. Toto. Sige, si Toto. Paborito mo ganito, di ba to? Laba, lubo? Laba git kuya. Laba. To, salamat, to. So, action na, friend, no? Amo ni ang presyo subong. Sa mga nagapangulang karne, subong man, ang utanon, no? Diri sa Burgos Public Market. Kibot man ko ba? Ang balatong subong, depende sa sizes. Kung first class, gali 350. Ang Kung balatong nga muna ka mahal, takway kan lang ah. Oo, takway ka na lang. Oo, may takway si Toto. To, ang takway tagari, lagas lang ko. Takway ta. Oo. 80 Ang kilo. Oh, 80 ang kilo. Pero makabaka lang gyapog 5 ka pesos para laswa to polo ah. 5 ka piso Action Fred. Para laswa, pwede na. At least damo man siya. Tinumpok na ni sa Action Fred. So, para ba ning presyo subong, no? Sa mga nagapangunang utan, kag presyo sang karne, diri sa Burgos Public Market. Correct, diri sa Burgos Public Market, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02 na. Oy padayon ha, ang libreng medical check-up, libreng konsultasyon sa Life Extension Clinic. Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ambot siningon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DXL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Dire kita, balita naton sa Kapitolyo, gobyerno probinsyal, bukas sa pagbaton sa mga luyag mag-eskwela sang Japanese language kag magtrabaho sa Japan. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo Kulti Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. May maayo nga balita nga luyag nga ipalayag ang taratapan ni Governor Eugenio Jose Bonga Lacson para sa mga Negrosanon nga luyag magtrabaho sa pungsod Japan kag magtuon o kon mag-eskwela sa lengguwahe nga Hapon. Sa statement nga gipadala sang Governor's Office sa Action Radio Bacolod, ini ang nagapanawagan sa mga young professional edad 22 to 26 anyos kag interesado sa pagtuon sa Japanese language sa pungsod Japan at the same time mangin kabahin o kung magtrabaho part-time work sa isa ka newspaper company. Ang sinuman nga interesado ang pwede nga magigangot sa provincial capital agod to nga maghibalo sang sining dugang nga oportunidad nga ginatawag yung Ngori Scholarship. Mayara sang telepono nga ginpagkit ang provincial government 707-0534 o kon 431-5892. Pwede man nga makikangot sa OSK Bago Training Center sa siyudad sang Bago. Nibaluan nga ang ining pagtuon kag pagtrabaho sa pungsod Japan ang una na nga napatuman sang anay administrasyon sa idalom sang una ni former Governor Alfredo Marañon Jr. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Nakabakal na kamuhabon
100% natural habon, wala sa ginsimpon nga kimikal, habon puro-puro, kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herba nga habon, oy, hindi sini magkurinot ang inyo panit. Para sa hubin kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap daton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula 1/24. Una nga bula resulta 1 kag 24. Second draw, ikaduha nga bula 37-38. Ikaduha nga bula resulta 37 kag 38. Third draw, ikatatlo nga bula 36-15. Ikatatlo nga bula resulta 36 kag 15. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:11. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kape-kape tanay Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Sa may mga diabetes, patok ini, kay wala ni kalamay, natural sweetener lang. Pagkabulig pa alerto sa atong lawas kag paminsaron. Namun ang silingko, kung may mga examination ng kabataan, paim na abi sang Dr. Alfred's Green Coffee. Gapagsik sila, gabring memorya, da wala ginakapoy, wala ginatuyo, mapagsik perme. Amuning sikrito sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kaysa pagtuon sa mga scientifico dito sa Amerika na diskubrihan nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa yan natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may lisos sang mangustin, loaded pa sang phytonutrients. Ang panawag sa iya, natural colon cleanser. Kaya kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal na sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19, supposed to be, ini-report na sa hospital. Galing ang balita nga ato na baton, hindi maghatag na. Balita ang regional hospital. Ukon ang gwardya sang among Corazon Locsin Monte Libano,
Memorial Regional Hospital. Ginarespeto ta kon anong mando man sa mataas nga punuan sa among hospital. Ang amon lamang nga kon makakuha kami balita, makadulong kita sang balita sa mga biktima nga ara dira sa sulod sang regional hospital para makahibalo ang pamilya. Kaya importanteng pag binuligay mo, public service sa hospital, gakadto sa mga radio stations. Abot silingon buligay lang, makuha kami balita, makabulig dako para sa mga pamilya nga naghulan na aksidente o kung ano man nga mga insidente nga nagluntad. Di kung isulod ka dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, automatic na ya ibalita, makalabot ini siya natungdan, labi na gid, sagwa sa syudad sa Bacolod kag malayo nga mga lugar. Amo na ya ang tuyo sang Aksyon Radio Balita plus impormasyon sa pamilya nga nahulaan kag mahimo ginsulod sa ospital nga iban wala gwardiya, ginsulod lang da, wala upod, ti kon hindi mo ina mapalayag, ti kon hindi mabantayan ang pobre nga mga pasyente, pero kon ipaagi mo sa radyo, pamantalaan, telebisyon, automatic makalabot na sa mga natungdan. Ti mo nang galibog ang ulo ko, iya ini sang gwardiya lang o kon management gid sa hospital. Kay kon management ini sa hospital, makiginunanon kita sa mataas nga punuan, si Drilon, makigsuwilanon kita ano ang tuyo nga hindi kita maghatag balita. Anong tuyo nga daw ginpungga nila ang pagkuha balita sa mga reporter dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Pasalamat na ni mga hospital kasi tion nga may ara pasyente nga wala gwardiya, ginsulod lang dira, nga wala paryente, ipakadto sa radyo, tawgan, si so-and-so, araw, na biktima, ginbungguan, wala subong gwardiya, wala upod, sino nakakilala, sino kay amo sini, di kundi makalabot sa mga natungdan, dako ning pagbinuligay mo sang radyo, telebisyon, kag mga hospital. Kung maayo lang ang koordinasyon, maayo malang ang relasyon, tingapunggan mo gid. Anong arada sa ospital nga daw hindi ka mo gusto kuhaan balita? Kaya ang radyo ya, obraya niya ang pagkuha balita. Luwas lang kung may nagakaigo gabasihan ang management sang among hospital. May ginhimo ba lang nga kalakasan? Hindi sila kasaho sang ginahimo sa katapos sang media? Ipalayag nila para mahambalan ka mapungkuan ta ining problema. Kaya para sa ako niya, kinanglan may koordinasyon gid ang hospital kag radyo. Kinanglanon nato ang balita, kinanglanon Manila nga ipaybalo ang mga pasyente nga dira nga nagakinlalan bulig, nagapahibalo sa iya pamilya. So ambot silingon kung mayong relasyon sa hospital kag katapos ang media, mahapos ang komunikasyon. Si saon ta na. Kung nga nag-amo sini, sinong nagmando sini? Si Drilon, mataas ka punuan, sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital o kon iya lang sang gwardiya sa among hospital. Klarohon ta pa ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Resulta sang loto pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang
Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Santon Plus Herbal Oil. Balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga erba. Palanakit sang kalutalutahan, epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Butod yan sang kabataan sa mabugnaw nga panahon. Sakit yan, sakit puson, bakalang Santon Plus Herbal Oil ibanyos ini sa apektado nga bahin sang aton lawas. Epektibo ini siya. So, bakal na Santon Plus Herbal Oil ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinahanglan kag emergency inyo gid ini. Mapuslan ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Dalikid lang, standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita ang jackpot 54 milyones 54 million. Kombinasyon in any order 51, 37, 52, 39, 38, 28. Resulta sang 655 51, 37, 52, 39, 38 kag 28. Sa ilo kita 645, ang jackpot 63 milyones, 63 million. Kombinasyon in any order 11, 12, 5, 24, 30, 6. Resulta sang 645, 11, 12, 5, 24, 30 kag 6. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na, Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini siya nga magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas.
tumor ka man, bukol sa baga, goiter, sa una ginapaoperahan ini, ang pag-opera wala man problema. O galing, may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, iya inatunawon. Mabaskog pagid, kung ang Santon Plus Herbal Capsule, ikombinar nyo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siya nagapabakod sa inyo lawas, immune system, nga hindi kadali-dali tapikan balakian sa pagkulokambyo sa panahon. Halin sa init, tugnaw init, dali katapikan tragkaso, ubo, sipon, hilanat, kag iban pa nga pamalatian. Pero kung nakamighty C ka, mabakod ang imulawas, mabato ikaw sa anuman nga sari sang panahon. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C. Wala ni kabulag ang duwa, gaupod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Dire kita. Foreigners gikan kuno sa US nanguna sa tourist arrival sa Bacolod sa tuig 2019. Detalye sa niyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May Action Fred, naglambot sa masobra 800,000 ang domestic kag foreign turista ang nagkadto diri sa mga syudad sa Bacolod sa year 2019. Pero suno kay Acting Tourism Officer Sandra Sisip, manubuhay ni Action Fred sang 5% kung ikumpara ang record sang 2018. Sa dinang tourist arrival ang naglambot sa 835,784. Pinakadamo nga tourist arrival sang 2019 nga mga dumuluong ang gikan sa pungsod USA nga may masobra 2,000, ikaduwa ang pungsod Korea nga may masobra 11,000, ikatatlong pungsod Japan nga masobra 6,000, ikaapat ang pungsod China nga may masobra 5,000, kag ikalima ang pungsod Australia nga may masobra 3,000 ka mga turista nga nagkadto sa Bacolod City. Laki Action Fred sa mga factors nga ginsight ni Sisip sa pagnubos ang tourist arrival sa Bacolod. Ini kasunod sang pagpasira sang syudad. Sang pila ka mga accommodation establishment sa Bacolod City, bangod nag-operate nga wala sang business permit. Ang number 1 tagid is still US. Okay. Number 2 this year is Korea. Number 3 is Japan. Number 4 is China. Number 5 is Australia. Nabatian si Bacolod Acting Tourism Officer Sandra Sisip. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bangod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon ng Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw
sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita, senior citizen na sa Puan, nagalutaw-lutaw sa Peace Pond sa siyudad sang Sagay. Detalye sini. Upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred na Sapuan, ini isa ka senior citizen, nagalutaw-lutaw ini sa fish pond. Mga lasay sa kahapon sang aga, dira sa may Puro Kabulakan, Barangay Baviera, Siyudad sang Sagay. Biktima ginkilala sa kay Lydia Magbato, 78 anyos, balo kag residente sa nasambit man nga lugar. Aksyon na Fred. Base iya sa investigasyon sang Sagay City PNP, katapusan nga nakit-an ning biktima Pebrero 25 o nagainom-inom ini upod sa iya malang mismo nga mga pamilya. Nagpauli aksyon Fred kag posible ini siya ang nahulog sa punong kag wala na nakasaka. Balik aksyon Fred, rason sang iya sini nga kamatayon. Ang iya karon nga bangkay ara sa Niniel Funeral Homes kag pending karon sa postmortem examination para mabalaan gid ang iya sini nga kamatayon.
Inang balita, ini Section Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Pipila lang ka mga blatter entre, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, ginaligar drug pusher sa barangay Mansilingan, dakop sa bypasta operation alas 3, antak na sinila mga kagahon. Nga nag-strike diri Action Fred ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 2. Ang suspect diri kikilala kay Elester Palmes, 26 anyos, nagapuyo ni siya sa Puro Kabugwason, barangay Mansilingan. Din sunod diri kay Police Major Sherlock Gabana, ang hepe sa police station number 2. Si Palmes ang akto nga nagbaligya sang suspected shabu sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno police posture buyer sa diin. Nakuha sang gidusisa sa mga kapulisan ang nga suspect, nakuha pagid sa iya ining 5 ka plastic sachet sang suspected shabu kag drug paraphernalia. Si Palmes ang priso karon sa police station number 2. Samtang kagabi, ang pulis naman sa idalom sa police station number 8. Nagpatigayon man sa bypasta operation kagabi sa barangay 8, siyudad sang Bacolod. Arestado man si Amadeo Juliero, 36 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Narabaybay, barangay 8, siyudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Major Charles Heber, ang police hepe sang police station number 8. Si Juliero ang ginakabigman nga street level target sang ila sining nga hanay. Di nakuha diri sa suspect ining 4 ka plastic sachet sang suspected shabu nga may kabugaton nga 5 o 5 ka gramo. Nga may estimated street value nga 42,000 pesos. Dugang pagid nga balita sa station number 4 naman, wanted sang kasuguan. Ang dakopman sa ginserbihan sa mandamiento de aresto kagabi sa Puruca, Akishola, barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod. Ining suspect ang gikilala kay Remeo Bisañez,
56 anyos, nagapuyo ni siya sa amuman nga lugar. Sa diin si Bisanyes ang gindakop sang mga kapulisan led by Police Lieutenant Florentino Abalayan, ang tagpamuno sang City Intelligence Section sa Bacolod City Police Office. Din si Bisanyes ang may kaso violation sang Section 12 sang RA 9165 ukon illegal nga droga. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge PB Garganchel Balbin sang RTC Branch 45 na pitsahan January 28 of 2020. Sa diin wala sang piyansa batukman sa suspect. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action
Reports, second portion. Aksyon Radio Philippine Standard Time, on minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na alas 6, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo